Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Makita ko halin diri ang baba sang kuweba. Oh, may nakita ako nga lalaki nga nagwa halin sa kuweba. Kaginapasan niya ang bangkay ni Selena. Makita ko sa iya nawong ang kaakig. Sukton ko ang nagpatay sa imo, Selena. Oh, Pangitaon ko siya kag patyon. oh, nag-uwang siya. Nag-uwang siya nga puno sang kaakig. Ang lalaki. Nagtigbaliaw ang iyalawas. Nangin aswang siya. Sigurado ako nga paryente siya ni Selena. O kung hindi gani, lalaki nga nagpakamahal sa iya. Hindi gani, bana siya ni Selena. Kag nakahibalo ako nga ang sentro sang iya kaakig amo ako. Tungod ako ang nagpatay kay Selena. Ato, nagdalagan siya sang tuman kadasig. Hustugid si Lola. Ang makahaladlok nga tinuga. Dapat gidman nga kahadlukan. Silang nagpatay sa akon amay. Nga kompensaron, kaliwat nila. Kag hindi sila magduha-duha sa pagpatay sa akon. Kung makahibalo sila sang natabo, ay, kinahanglan ko nga maghulag dayon. Sa wala pa maulihi ang tanan, mabalik ako sa balay. Kag mag-impake sang akon mga gamit. Ara na. Napanulod ko na sa bayong ang akong dala.
Ang kulintas, isuksok ko ini. Ano yun ha? Makatilingala ini Nga akadasig lang matapos ang adlaw. Kag hinali naman nga nagwa ang bulan. Ugsad naman liwat. Ang kulintas nga siling ni Lola. Amo kuno ang akon proteksyon. Apang subong. Hindi ako sigurado. Kung maluwas pa ako sini sa katalagman, subong. Ay, madali-dali ako. Mahalin ako diri sa balay, subong gid. Nakapalayo na ako sa balay. Balik doon ko, Abi. Hindi. May mga aswang nga nagapalibot sa amon balay. Ay, mapalipod ako diri. Diri sa may madabo nga kahilamunan. Nagsulod sila. Sigurado nga kita pangita nila ako. Nakabatsyag na ba ako sa kahadlok? Nag-uwang sila. Nakig katama. Tungod wala nila ako makita dito. Aray, ari naman. Hinali naman nga nagsakit ang puson ko. Amo naman siniyang nabatyagan ko. Antes bagbago ang dagway ko. Kag nangin aswang. Kasakit gid. Ano bala ini? Tungod bala kay gusto ko naman nga magkaon sang unod sang tawo. Ukon, dipinsa ko ini. Tagsa nga mabutang sa katalagban ng kabuhi ko. Nagbag ko naman ang dagway ko. Kag mabatsyagan ko. Nga naging makusog ako. Kag mahimo na akong makabato sa mga kaaway ko. Nga nagapangita subong sa akon. Nag-uwang naman ako. Nabatian nila ako. Kag dire sila nagatulok sa nahamtangan ko. Habang 3 sila. Base kung hindi ako makasarang sa ila. Ang maayo pa. Mapalayo ako dire. Madalagan ako sang tuman kadasig. Hindi nila ako dapat nga maabtan. Tungod agumon ko ang masakit nga kamatayon. Kag nadumduman ko ang naabtan sang mga ginikanan ko. Kag amuman sinang maabtan ko kung hindi ako makapalagyo sa ila. May nabatian ako nga nagasunod sa akon. Pila ka metro lang ang antad niya sa akon. Dasigon ko ang pagdalagan. Ginasubay ko na ang dalan padulong sa patag. Buho. Isa ka to, galbong.
Malumpat ako sang tuman kataas. Pareho sini. Salamat. Nakalapaw na ako sa buho. Wala ako mahulog. Ba, ang nagalaga sa akon. Ara na sila. Oh, ba, nahulog sila. Wala sila makapangaman. Makik sila katama. Ay, hindi na ako mag-usik sa nga kuntion. Madalagan ako. Mahalin ako dire. Hindi na ako makagwantas ang kakapoy. Wala na ako sang kusog. Agad magbangon. Kapoy na gid ako. Kag gusto ko na nga magtulog. Mataas ng silak sang adlaw. Miss? Oh, may nabatian ako nga tingog sang lalaki. Oh, ba, may lalaki nga nagatindog sa atubang ko. Hala, pasi ko nakita niya ako sa dagway sang isa ka aswang. Ano natabo sa imo? Oh, buligi ako. Dali ka. Buligan kay ko nga magkatindog. Gakadamo sa hiko sa bayo mo, haw? Nano ka? May malain nga tinuga nga nagalaga sa akon. Abo bala? Karika, magupod ka sa akon. Dalong ko ikaw sa klinik. Klinik? Bululngan? Ay, maupod ako sa iya. Ari na ako sa kalibutan sa mga normal nga mga tao. Nga subong, mawasak ang ila malino nga pangabuhi sa pagsulod sang kasubong ko sa ila lugar. Ay, isa ka bahin sang balatyagon ko ang nalipay sa mahimo nga matabo. Apang may pihak nga bahin sang pagkatao ko ang masubo. Ay, hakson ko na balas ang dalayon ang kabuhi sang isa ka aswang. Ay, wala na ako sang mahimo pa. Agod nga liwat to nang akon kapalaran. Sa diin kita madiritso halin diri sa klinik? Sa balay. Ipakilala kay ko sa pamilya ko. Oh, ha? Gali. Ako gali si Agustin. Ikaw?
Mahimo ko bala mahibal anang ngalan mo? Maris. Maris ang ngalan ko. Hindi ka maghahadlok. Babuot ang pamilya ko. Husto si Agustin. Mabuot matuod ang iya pamilya. Kagsang usisaon nila ako, kundiin ako naghalin. Apang wala ko sang ginsugid sa ila. Ginpapati ko sila. Nga wala ko sang nadumduman sa nakaligad ko. Kag amoy na ang gusto ko nga patihan sang tanan. Tungod hindi na ako gusto nga balikan pa ang ako nakaligad. Kag si Agustin, mabuot siya sa akon. Kag nabatsyagan ko, nga nabihag siya dayon sang katahom ko. Ay, gusto ko nga balusan ang kaayo niya sa akon. Gani, antes pa maulihi ang tanan, mapaalam na ako sa ila. Mahalin na ako diri buwas mismo. Mga biyanso na ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, kinahingkog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
what you will forever be. The brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysay ni Faith, giginpasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. May ano pala dirahaw? Ato pala ho? Ginatulo niya ang mataas na structure. Lighthouse? Nagasaka kami dira ni Daddy. Kag gusto ko nga buhaton inaliwat. Nadumduman ko mga sugilanon bahin sa lighthouse nga ina. Na-picture ina sa isa ka program sa TV. Tungod na bantog ina ang haunted. Oh, nga doon urungan kasang tulok sa lighthouse. May murto dira. Madamo. Nagapati ka pa sang murto? Wala ko sang nakita nga rason. Parang hindi ako magpati. Kag wala ka man sang tuman nga rason para magpati ka. Tungod sigurado ako nga wala ka pa nakakita sang murto. Himalay ko. Basi kung busy lang sila sang una. Dali na. Hindi ka pa sina. Makaangkon ka sang first-hand experience sa murto. Kag kung hindi man sila magpakita, sigurado nga malipay ka sa mga talan-awon halin sa tore. Dali na. Ari na kita sa tubang sang lighthouse. Sirado. Basibla ko na lock. Wala pa ko sang nasugata nga lock nga wala nabuksan. Dali lang ha. May kuwaon na ako sa akong bulsa. Ari oh. Swiss knife? Lukiton ko ning kandado. Hala? Sa din ka nakatuon sang kabuangan nga ina? Wala ka na kaibalo nga nag-eskapo ako sa Alcatraz? Inang high security prison sa Amerika? Nga ara sa ibabaw sang isla? Inang antes ka bala makapalagyo, mapatay ka anay? Gali? Ha! Kung dira ko abi ko prison sa lighthouse, madugay na bala nga ginsira ang Alcatraz nga ginasiling mo? Ay wow! Nag-level up ka na. Hindi ka na pareho sang una nga ilintuon. Ginsiling mo pa. Nag-level up na ko yan, no? Nakita ko man na. Ginatulok naman niya ako. Kag daw may magnet ang panulok niya. Amo kagid bala sina ako magtulok sa mga babayi? Like how? Inang daw... Nga daw ginalingling ko ang ila kalag? Daw amo sina? Hindi ang tanan nga babayi. Inang mga interesting lang. Lantawa.
Hindi ko nagali kinahanglan nga gamiton ang akyat bahay skills ko. Hindi na kinahanglan nga lubagon kung siradura sa pertahan. Nakakas gidayon. Dali lang ha. Itulod kong salsalon nga pertahan. Kalain sang igot sang pertahan. Do kasubong pa lang ha. Pila ka dekada nang nakaligad. Wala masudlan ang lighthouse nga ini. Pwede na mag-shooting diri sang horror movie. Oh, nga kahipo si mo. Nahadlo ka? Mr. Momo, ari na kami Magpakita ka naman, oh. Uy! Agoy, nano ka man? Hindi ko magahod. Kag nga basit makabugtaw sila? Bugtaw man na sila pirmi. Nga gani nagatulok sila sa imo. Kagtong tagid ka karon. Buang. Wala sa murtong diri dali. Masaka kita sa ibabaw. Sige, dali. Ginhapo man ako kag makalambot diri sa babaw ba? Charge to experience. Nag-gym ka bala? Medyo. Tingala ako man. Tingala mo nga ano? Na fit kagid. Do ka baskog sa imo, kag ka-healthy pa. Isiling na lang nga macho ako. Oo. Tulukab lang maskulo ko. Na. Patya. Indigin man amo ako sinakamatso ang buot ko silingon, tanan kita, may kahuyang gid man. Ang iban, hindi lang kitaon. O kung hungod nga wala ginapakita. Ha? Wala. Sige na, dali na. Dito kita makadto, Dali. Ginauyatan giniyang kamot ko. Faith, hindi ka dapat nga maanad siniha. Kay bayaan ka man niya gihapon. Nga naman. Nga daw naglaba naman ang sungad mo? Ano naman bilang inakusmod mo? Daw ano kadugay ang plano mo nga magbakasyon diri? Uy ha. Mamiss giniya ako. Hindi ka pala mag-amusin na. Sorry ha. Ikaw yaw. Do ano kadugay ang plano mo nga magbakasyon? Ambot. Siguro, kung okay ng mga partner ko sa negosyo, kag-ready na ang tanan. Maback to work naman ako. O ikaw naman? Depende. Sa ano? Sa matabo.
Wala ko sang exact nga timetable. Nagbaka-baka ako sang obra sa sulod sang malawig nga panahon. Gani, kinanglan ko man siguro ang malawig nga break. Kag subo nga naga-break na ako, daw hindi na ako maguntat. Daw gusto ko na lang nga magpabilin diri sa Pilipinas. Ilabi na diri sa aton lugar. Na-miss ko gid ini. Kaya wala man gali ako nagsala sa akong pagpati. Kag dira ako nangin malipayon sa tuman. Aba? Oh. Kag nalipay ako nga ari ka. Ka maswerte sa akong nagdunganay pa kita. Tulog ka, oh? Ba? May barko nga malabay? Hinali ko lang nadumduman ang pelikula nga Titanic. Ginagbayan niya ako. Tulog ka sa unan. Makita mong malapad nga pulo sa tabok. Hindi ko lang pagipakuha sa iya. Ang butko niya nga nag-aagbay sa akon. Ang cellphone ko. Pabayaan ko lang niya. Sabta na lang bala ina. Kikagawod oh. Dito lang ako sa unhan Hello? Honey? Siya na naman? Okay lang ako. Gusto ko lang ang diri ako. No. Hindi ko mahimo. I don't care. Thank you sa concern. Gina-appreciate ko gid na. Yes. I promise to keep in touch. Don't worry. Okay. Bye. Si Faith, palapitan ko siya. Faith. Puyi ako. Sorry, Faith. Sorry. For what? Sa ginhimo ko kay ina sa imo. Hindi na lang pagsulita. Palihog. Hindi ka lang makig sa akon. Nagalain ang buot ko kung akig ka sa akon eh. Hindi ka maghimo sa makaulugot nga butang kung hindi ka gusto nga maakig ako sa imo. Ato na siya. Nagpanaog sa sagdanan. Masunod ako sa iya. Hindi ka maghimo sa makaulugot nga butang kung hindi ka gusto nga maakig ako sa imo. Amoy ng katapusan ko nga nabatian kay Faith. Kagamoy ng pilit ko nga ginasunod. Kaginaman ang rason
Kung nga wala ako nagpalapit sa iya sang pila ka adlaw. Kagsubong, gusto ko ipamangkot sa kaugalingon ko. Kung husto ba lang desisyon ko na magbalik sa doog ngayon ni. Ang tuyo ko lang, amo kong tani nga kantuan ang lugar nga sa diin. Nangin malipayon siya. Gusto kong mabalik sa panahon nga mahapos pang pangabuhi sadto. Kag wala ko maguna-una nga makasalapo ko sang babae nga makapapukaw sang balatyagon ko. Apang hindi si Faith. Makita ko nga akong dagway sa espiho. Ubin pa ko kag healthy. May nagpapanuktok. Sino balay niya? Aber, malantaw ako sa bintana. Salakyan ni Brian ang nagapark sa atubang sang balay. Tol! Madali lang! Ara na ako! Buksan kong pertahan. Yes, Tol? What's up? Wala lang, Tol. Mga mustara ko sa imo. Kito kay estranghero na sa imo sa mga inadlaw ngayon eh. Gin-check ko lang kung buhi ka pa. Ha? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang kasugpon sang kasaysayan ni Faith, gaginpasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind.
karon sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Ginkabig niya akong anak. Pero akig siya sa akon. Apang sang ulihi. Ginkabig niya akong anak. Kag tungod wala na siya sang mahimo. Kay ginalagas kami sang gwardya. Kag bangod niya hindi na siya makasarang sa pagbalagyo. Gintiro niyang iya kaugalingon. Amo gali? Hindi ka magpalibog, mami. Manggaranong na kita. Dalon ko ikaw sa mansyon ni Sherwin. Dito kita maistar. Madamo sa mga kabulig dito. Kag hindi ka na mabudlayan pa. Mabuhi kita sang masulhay dito, mami. Kagkalitan naton. Ang grasya nga ginatag sa ako ni Sherwin. Nga ang nagkadlaw ka, Michael. Nahamot lang ako kay Sherwin eh. Hasta subong. Hindi ako makahangop sa iyagin siling. Nagsiling siya nga pangitaon ko si Danny Boy. Kagbuhaton ko'y nasubungkid. Mabalik ako sa hindi madugay, mami. Dira ka na. Ato na siya. O Diyos ko. Pangitaon ko nun niya si Danny Boy. Naglaom gid si Michael. Nga ako ang babae ang ginatumod ni Sherwin. Apang nakahibalo ako. Nga si Marta. Amo ang ginatumod niya. Ang tunay niya nga iloy. Oh, may nagsulod? Nga nagbalik ka, Michael. Kamusta ka, Ellen? Marta? Ikaw? Oo, ako. Nga nakabatas ka nga maghimo sini sa akon. Ikaw nga ginsaligan ko sang lubos. Nga gintraiduran mo ako. Nga, Ellen. Nga. Patawara lang ako, Marta. Patawara lang ako. Nakaibalo ako. Nga maabot ang adlaw nga ini. Ag-adlaw nga mahibalaan mo ang tanan. Kag matukiban mo ag-akon kinhimo kasala sa imo. Nakaibalo ako, Marta. Matawara ako. Apang si Michael, natunan ko na siya nga palanggaon. Hindi ako maluyag. Gumatula siya sa akon. Hindi, Marta. Kinpalangga ko na siya, Marta. Pareho sa pagpalangga mo sa iya. Kag sobra pa ang ginahimo ko sa iya, Marta. Sumpa ako
Sumpahalag ako. Bisan ano, buhaton ko. Mapatawad mo lang ako, Marta. Kapag wala kong ginahinulsulan, ang pagpalangga ko kay Michael. Malibayon kami diri. Kagpalangga ko gid si Michael, Marta. Kagpalangga ba niya ako? Apag, kuhaon mo siya sa akon. Manginwala sa pulos ang akon kabuhi. Bagod ang tanan sa akon. Si Michael lang. Siya lang, Marta. Siya ang akon inspirasyon sa akon kabuhi. Kagayan. Bakit siya sa akon? Kung makahibalo siya. Kung makahibalo siya sa akon kitipos sa inyong manuha. Patawara ako, Ellen. Patawara ako. Nahimo ko lang ato. Pangud sa akon handong. Kabakaangkon sang anak. Nga palanggaon ko. Kag mapalangga man sa akon. Ay, Marta. Marta. Amo lang gid, ina. Wala na ako sang pangayoon pa. Wala na. Ginapangabay ko. Amo lang inang ginapangabay ko sa imo, Marta. Nagahibalo ako. Ginasumpa mo ako. Ginabaton ko inatanan. Ginabaton ko ina gaugot sa akon kasing-kasing. Nakita ko. Nandun sa makunos ang pagginhawa niya. Ang yalusok nga mata. Kalaw ay tulukon. Kagang iya lawas. Maniwa nga. Nagtilik ko ang iya likod. Sa tuman na pagpangabudlay para kay Michael. Kag si Michael, nakita kong pagpalangga niya kay Ellen. Ang iya paghakos diri na may kahidlaw. Dahisa ako. Pangud dapat sa ako niya ina ginapatungod. Marta. Marta. Ipangako mo sa ako. Maluoy ka, Marta. Husto ka, Ellen. Nagkari ako. Agud kuhaon ang akon anak. Subong, nakamuklat na ako nga madugay ko siya nga ginpayaan. Imo siya anak, subong. Apang sa pila ka adlaw, kung matukiban niyang kamatuuran,
Sugiri siya. Palangga ko siya. Sobra pa sa ginahimo mo nga pagpalangga sa iya. Kani, sugiri siya sina. Kag ipakita siyang sulat ini. Luyag ko nga patawaron ka. Apang hindi ko pa mabuhat inasubong. Kinwasak mo ang kasing-kasing ko. Subong, inilangang akon masiling sa imo. Ibilin ko liwat sa imong akon anak. Masakit ini para sa akon. Apang nakita ko ang pagpalangga niya sa imo. Kag hindi ako maluyag nga mahatagan sang kagamo ang iya kaisipan. Kag nakahibalo ako nga hindi na madula ang iyang pagpati nga ikaw ang iya iloy. Bisan masakit sa akon, Ellen. Kag hindi ko ikaw mapatawad. Hindi ko malimtad ang mga kasakit kag pag-antos kag ginhimo mo sa akon. Sa pagligad sang panahon, mahimo nga makapatawad na ako sa imo. Kani, padayon ang pagtuytoy sa akon, anak. Ay, Hana, mahimo nga nagabantay ako sa ihalin sa malayo. Kag mahimo nga ara lang ako sa malayo. Apang makasalig ka nga ara ka mo sa akon kaisipan sa tanan nga tion. Salamat. Madawag ka salamat, Marta. Kinawasak mo ang kasing-kasing ko, Ellen. Ang tanan nga kasakit kag pag-antos nga ginhatag mo sa akon. Pangud kay Michael. Piliton ko nga kalimtan ni Ina. Pangud na kahibalo ako nga bisan ano pang matabo. Hindi na niya malimtan nga ikaw ang iya iloy. Pangud palangga ka niya. Kagin palangga mo siya. Sa tion nga kinahanglan niyang iloy. Ang isa ka iloy. Kani nagapangabay ako. Padayon na ang pagpalangga mo sa akon, anak. Palangga siya, Ellen. Tira ka na. Ato na siya. Oh, Diyos ko. Diyos ko, salamat. Salamat kay nakahagop siya sa akon. Madamugin ka salamat, Marta. Madamugin ka salamat. Alin sa kaibuturan sa akon kasing-kasing. Bard, siguro pwede mo na makuha ang bumbilya nga nagkakabit sa gate. Ha? Nga? Hindi na ako magtalang bisan madulom ang gabi. Marta, ang but mo siningon, hindi ka na maghalin? Ginbilin ko siya liwat kay Ellen. Hindi na kinahanglan nga otdon ko ang pagpalanggaanay
nga nagabalighot sa ilang duha. Marta, katahon gid sang kasing-kasing mo. Nakahibalo ako nga amugid man silang buhaton mo. Kag wala gid ako magsala. Sa primero, nagbatsyag ako sang kasubo. Nga kuhaon mo si Michael sa kay Ellen. Kag, hindi na magbalik sa akon. Apang, nagsala gali ako. Nagsala ka gid matuod, Bard. Bangod bisan naghalin ako diri. Apang ginbilin ko sa imo ang kasing-kasing ko. Kag sa pila ka adlaw, nakahibalo ako nga makita ay gihapon kami ni Michael. Bisan ang iya pagpati, ang mahirap ko nga abyan ang iya iloy. Kag palanggaon niya ini, nakahibalo ako sinabad. Oo, Marta. Oo. Kag nakahibalo ako, malipay man si Ruben kung makahibalo siya, nga hindi ka na madula sa among liwat. Bard, pangako, hindi ako madula sa inyo liwat. Hindi na, Bard. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiluan Navarro. Pamatiiman ang matahom nga drama. Ang babayi nga nagpalayo. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!